Mayong hapon sa itong sin mga pinalangga nga mga tagpalamating aton man pagpangamusta sa inyo tanan sa siningitiun. Inyo kabus nga lagad si Tita Wilma, makaupod na naman ninyo diri iya sa This Is My Life sa ikaduha nga adlaw sa bulan sang Setyembre. Kumusta lang sa inyo tanan-tanan dira? First Friday in the month of September. Kabaluman kita sa itong dire mga palangka nga mga tagpalamati, especially ang eton mga young ones, eton mga senior citizen nga may mga obligasyon kon mga first Friday kon adlaw sang Biyernes. Pero ang adlaw nga Biyernes ginapasalamatan naton inakag nagapahinumduman kita sa inyo sang dugang naton nga mga paghalong. Di ba la? Ino may mga panimad undaw kailan na ginarespeto na iton ina go kay na iya kabahin na sang inyo mga hilimoon. Napalabtik mo naman, Tita Wilma. Anyway, kamusta ang inyo sa mga pagpaniaga kaina? Anong inyo sudan? Ako nakayuhom kay te laswa iya nga ano to nakaon ko nga laswa nga puso nga may okra kag balatong kag takway kag tugabang at di maduludanlog may gamay nga munggo. Thanks Jones. With machong piniritong isda ba may chicken skin pa to from G&G. Mga anak aho. Inyo panyagang pa-share naman dara abi. O pa-share dira kay biskan magkinam-kinam lang at least kapambita sa ila. Importante kitang nakapaniyaga. Gani samtang kamo dira nagapahunay-hunay kag naga-relax sa inyo tagsa ka nahamtangan samtang ang inyo mga palamatinan nagaupo diri iya sa This Is My Life sa 684 kilohertz nga lilisuan sang inyo mga radyo. Sa mga nag-aupo naman sa ito na live, paagi sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Kamusta lang dira sa inyo? Salamat gid kag maayong hapon man. Ara lang dang aton sa ni chat room. Paki-like, paki-share, type nyo lang dang inyo mga greetings kag inyo man mga luyag ipalambot diri sa This Is My Life. Mga opinion naton karon iya, na? Para sa sulat nga pagbabasahon ni Tita Wilma sa iton man horoscope. Pwede nyo dira, ti magluwas man sa This Is My Life. Ara man ang tanan nga mga public affairs programs ng Action Radio Bacolod. Pwede man natin inamalay kag ma-share pati ng mga matahom nga mga dramas. Halin sa aga tubtub maghapon ay kung may mga kapamilya or let's say inyo mga himata, mga maabyan nga tuya sa mga malayo nga lugar, especially sa iban nga pungsod, kinanglan buligan naton sila nga mabulong man kag mapahagan-hagan naton ila na batsyagan nga kapungaw, kahidlaw, homesick ba? Sa aton dari iya, i-share ninyo para sa ila, para malingaw man sila. Aton dira mga pag Tita Wilma, mga dalag ko nga mga balita nga matipon sa amon sa News Center, national kag international nga mga dalag ko nga mga balita, mga flash reports kag mga breaking news nga madulong man sang Action Radio Bacolod, pati ng mga developing story. Pwede natin inamalay kag ma-share sa ila dito, right? Yes. Gani relax lang akang magyumiyuhom kamo dira samtang nagasulu sandig up the night ya tub tek na alas stress. Pwede pagkikita maka up the night sa YouTube, no? Search nyo lang dira sa YouTube Action Radio Bacolod Live kag pag may tsansa, kung gusto ninyo, pwede man ninyo ma-open ang website sa Action Radio Bacolod. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kabaluta. Sa kutob sa aton sinimalabutan dira ay sa mga taga-placer ka Masbate ay kamusta lang ba gusto Manila tanig mag-intra sa aton sa ni promong Dakop kada o Carolata promo ay hindi gani di kalabot ang ari sa sur nga bahin kay sa norte nga bahin nga nagainugtas pero okay lang kay kami ginapasalamatan gid namon ang inyo pag-upod sa tanan nga mga programa sa Action Radio from sign on to sign off. Okay lang na siya ya Tita Wilma, di ba? Wala na iya problema. Gani sa nahambal man naton, no? Sa aton dalaga naman sa panahon dugay-dugay aton dulong man sa inyo. Pero bantayan nyo man kay si Tita Wilma karon, magalawag, magabunot kag lawag neto nga aton isa iya ka winner para sa aton Dakop ka, daog ka Roleta promo.
Sino naman ang aton sini mga winner, mangin winner iya karon nga hapon. Gani relax lang da. Relax lang. Bantayan man aton sulat nga pagabasahon para sa inyo sa sini nga hapon. Sa mga servants mula sa simbahan, do mo ning kaundan sang iya sinisulata. Madamo gina maka-relate karon. Pwede naton ma-share man sa iya ka pwede man naton siya ma-inspire pagi man sa aton mga experience sa aton tagsa ka mga simbahan, no? Para sa iya man po. Wala na ina problema. Paambit siya lang. Okay? Yes, so salamat gid. Inyo man mga reaction karon pwede nyo man dira mapadala. Aton gali text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag speaking sang aton panahon ay sa update bala sang bagyo. May iya sa aton siniya na-update may isa ka kabuhi nga nadula no tungod kay Bagyo Henry no isa ka kabuhi ang nadula na pero sa update naman sang pag-asa as of 11 nila nga ginpagwa 11 AM nga ginpagwa nga weather bulletin naghuyang si Typhoon Henry samtang ara siya sa Philippine Sea kag katapusan siya nga nasiplatan ara ang iya sentro sa kalayon nga 365 kilometro sidlangan aminhan na sidlangan sang Itbayat, Batanes. Kaina mga alas 10 sang aga. Angkon man niya ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 165 kilometro por ora. Malapit man sa sentro kag ang iya man pagmadlos nga nagalabot sa 205 kilometro por ora. Tibangod sina sa gihapon ara na Tropical Cyclone Wind Signal number 2 nabatak sa gihapon sa Batanes. Samtang signal number 1 naman sa Babuyan Islands kag ang northeastern portion sang mainland nga Santa Ana. Na? Kag karon man nga adlaw Biyernes na ginaraman paandaman sang aton sa New Weather Bureau ang ilaman pabutyag na nga kasarangan tubtob may ara man mabaskog nga pagbubo sang ulan sa bahin sang Ilocos Region, Batanes, sa Babuyan Islands, sa Payaw kag Abra. Kag mahuyang naman tubtob kasarangan nga kon kaisa may ara man panalag sa nga pagbubo sang mabaskog nga ulan ang ma-experiensyan posible sa bahin sang Cagayan. Pero within 24 hours, masunod nga 24 hours, bantayan naton ina magadulot man sa mga pag-ulan ang southwest monsoon o kun ining habagat no, sa bahin sa Isabela sa western portion sa Central Luzon kag nabilin nga bahin sang Cordillera Administrative Region. Kag hambal pagid sang pag-asa padayon nga magahuyang ang bagyo within 12 hours kag liwat naman nga magabaskog pagka Sabado buwas no Setyembre 3 kadungan man sang iya paghulag padulong iya sa aminhan nga bahin. Kag base man sa forecast tracks sang aton Weather Bureau posible nga magagwa sa aton sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Henry buwas sa gabi, no? Sabado sang gabi or if not Sabado iya sang aga. So gamay-gamay lang na pero pasalamat kita no. Aton diri wisik-wisik lang tapos gulugaloom lang kalangitan pero at this moment kabalugin kita mapaang ang temperatura nga aton mabatsyagan iya tungod sining aton panahon sa karon. Hindi ta na iya titawi malikawan apaamo kana bala kag nahambal ko kay ina pet sa ano ganina pet sa dos Pizza dos na ginman Tita Wilma. Na? Pizza dos sang bulan sang Setyembre kada siglang gidyan no. Kung pinsaron tabula daw ay huo. Daw hindi ta ma-picture out ang sitwasyon. Malunes, dugay-dugay, Biyernes na. O kita mo nag-Biyernes na, natapos na ang Agosto. At iba tiyaganta naman ang Setyembre. Kagapon ay huo. Way na ta sang mahimo pa Tita We. Di ba la? Way na ta na sang mahimo tungod ara na ina kag ara man nagapangilay na ang mabulubugnaw man bisan mapaang kun adlaw mabulubugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin
kun kagahon. Kag syempre, hindi naman naton iya malikawan, kadto ka mo sa mga malls o sa mga department stores, ara na display, di ba? Ara na naka-display ang mga Christmas decors, ti hindi ina iya malikawan. Kag tungod man sina sa nahambal man naton, dugay-dugay ang igpat-igpat, ang mga paborito ni Tita Wilma, mong naga-igpat-igpat nga mga Christmas lights na ang aton man makitaan. Kag kung lang tawon na ito, di man madulang isipay sa mga kabataan ang Christmas countdown. So, sa aton man Christmas countdown, pila, Tita Wilma, 114 days? Christmas Day na, di ba la? 14 days. Adlaw na siyang Paskwa. Kag antes man magbagong tuig, may 121 days mo, di ba la? A week after na sang Pasko, ti New Year na. Ay, pagkatapos 2023 na, dugang na naman ang atong sinilistahan sa kalendaryo. Okay, sakto na Tita Wilma. Pero antes man ako magbasa sa atong sulat sa sininga hapon, ang aton na Dr. Pinoy Squalene Capsule para gid sa inyo. Na? Sa aton man mga palangga, nga mga tagpalamatila, binagid sa imo, sa inyo din. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang... Sama to naman mga naka-online at tiara, gid Ara, gid, sa aton mga naka-online. Hello, Sir Malili Oligo. Live ka na. Wala ka na sa imo radio, ha? Mayong hapon sa imo, sir. Hoping ara ka na sa
Imo Banas Cafe na mayong hapon kayo Ma'am Wilma live watching sa This Is My Life. So, salamat gidira sa imo Sir Mileli Oligo. Okay, salamat gida. Kurt Nathaniel Delatori, mayong hapon dito. Monitor lang sa Purukduluna na Sienda Guba sa may Central Maaw. Salamat man kag mayong hapon man dira sa inyo, sa mga taga Central Maaw, especially dira sa may Sitio Guba. Kay Panggaro, babag-o naman ni sa aton panulukan. Hello, na kay Panggaro, mayong hapon. Nanay ko Wilma, sino ini siya? Bitikaon ko na ako niya profile. I miss you, layo na ang nalambot sang kagbugal ko nga ikaw. Nalambot ang akon programa kagbugal ko nga ikaw nangin akon inspirasyon. This is Panga R sang one goes back to back. Okay, try ko gid karon wanang inspirasyon niya kuno si Tita Wilma sa iya trabaho man subong programa man, I think so. So salamat gid. Salamat sa imo RR. Sir Meleli, ginatamyaw niya si Ma'am Vanessa Star kag Doc Mart Mayo, Chinkirelag doon na wala Mark kag Alex Montesa. Salamat gid. Hello, Ma'am Richelle Fulgencio Susana. Ara lang sila suno sa iya naga-monitor sa may sa Pandanon. Don Salvador Benedicto, dali lang gid kay basta naman ko gani makatol na sa dali lang gid. Ma'am Ana Sinoro, bala na ni Ma'am Ana Sinoro kay weakness ng Tita Wea tutunilan. Inday Rosal Cabrillos, mayong hapon. Mayong hapon ko na Action Wilma, na? Okay, mayong hapon Tita Wea. Kay Nico Nix, karon na lang abalikan ko lang inyo greetings, ha? Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line kag Aksyon Night Patrol may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining nga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Siya ti aksyon na radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Pasiplatan anay naton ang pilaman ka mga greetings diri sa atong text hotline, no? Sa atong text hotline about good noon tawe. Kain ara ka sa online ari ka pag sa itong text hotline saludo nagi kuya sa imo Sir Meleli. Ara ko no siya aga pa tamyaw siya. Salamat gid Sir Meleli. Greet ko man advance happy birthday kay Michael Petubo sa September 9. Bao pila iya edad 7 or 17 years old. Kag kay Tuto Manot Patubo sa September 10, 59 years old na siya. Okay. Taga Purok Mulave, Barangay Tabugon, nining Vasquez ning nagatamyaw, ning check lang ang edad na kani Michael Patubo, no? 5413, may damo gid nga salamat. Okay, kag madamo man nga salamat kag mayong hapon kay 4055. Tita Wilma, pwede kami magkapag-wait. Happy birthday. Yes, huugid ara gid, no? Kay tuto bot-bot na kagina tuto bot. Kaya kita naton kaina ang mga greetings. Happy birthday, Janbergs Jude Lautidlan, tuto bot. From Mama Neni, Daddy, Tuto, kag Tito Teng, salamat kid. 4055 syempre kay mama mo Betty, no? Manang Betty lang mo yung hapon lang dira. Salamat kid. Na. Okay, relax lang tada anay. Hasta lang kita dira anay kay mabasa si Tita Wilma sang aton sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagabasahon nga sulat sa sining hapon. Dito sa gani Tita Wilma nga lugar, dira sa probinsya sang Iloilo. Babae ang aton sa ni letter sender kag nagapatawag siya kay Teresita. Ang sulat ni Teresita sang probinsya sang Iloilo nagasiling.
Tita Wilma. Pagpangamusta sa tanan nga mga taga-Action Radio Bacolod. Tunog kamo diri sa amon lugar. Kumusta sa tanan nga staff? Kag maayong adlaw lang sa mga nagapamati sa This Is My Life. Sa akon sige-sige nga pagpamati, nagsulod man sa pensar ko, nga idangop ko man sa programa ang akon kabuhi. Gusto ko pangayuan man sang advice ang mga pagpangduha-duha sa akon pamensaron. Natungod ini Tita Wilma sang akon pagserbisyo sa amon simbahan. Ang akon lang pamangkot kun bala, dapat ko padayunon ang pagserbisyo ko sa amon simbahan o kung masaylo na lang ako sa iban nga relihiyon. Subong ko lang napensaran, Tita Wilma, nga sa pihak sang maayo ko nga performance sa simbahan, saksigid ang mga nagatuo, kag ang mga kaupdanan ko, pero masakit sa balatyagon ang akon gina batyag subong. Labi na gid sang matapos ang amon bag-o nga simbahan. Abi mo tanan ginimbitar, ginpasuksok pa sang mga maayo nga attire para ululupod nga magselebrar para sa inauguration sa amon simbahan. Mapati ka kag sa hindi ako lang ang wala ginimbitar. Ay. Natingala ako kag sa sobrang akalain sang akon buot kay ako lang ang wala makapatahi sang palarehon nga bayo nga isuksok. Nakatulo gid ang akon luha. Nasundan pagid ina sanggin hatagan sila sang certification bilang pagkilala sa pag-serve sa simbahan. Pero wala naman ako madala. Nga sa diin makita gid kag markado ang akong pagserbisyo kung ikumparar sa iban nga ginhatagan. Tita Wilma, subong ko lang napensaran nga tama gid ka unfair. Hugot sa balaytyagon ko ang akong pagserbisyo, pero nga awala ginhatagan importansya sang amon simbahan ang akon mga nahimo. Indi man nga nagahulat ako sang kabaylo sang akon pagserbisyo, pero nakita ko nga indi makatarungan ang pagpalakat. Sang ulihi, nagsiling ko sa akon kaugalingon, nga muklatang imo mga mata sa kamatuoran, kag magserbisyo sa iban. Ang ginhimo ko, Tita Wilma, nagpauli ako sa akon magulang sa pihak nga bangwa, kay siling ko, padayunon ko ang pagserbisyo ko sa simbahan. Pero lain gid ang ginapangita sang balatyakon ko. Gani bisan lapit isa ka oras halin sa akon magulang, didto man ko gihapon nagasimba sa amon simbahan. Sobra gid ang attachment ko sa amon parokya. Nagapauli gihapon ako para himuon ko ang akon pagserbisyo. Ang pamangkot ko, nga husto bala nga untatan ko na lang para may kalinungan man ako? Kag sa bago nga community na ako mag-serve as servant of God? Kay kalain man, Tita Wilma, sang balatyagon kag pensar ko, nga daw may nabatsyagan ka nga kalain sang buot kun ara ka sa sulod. Kabay pa nga mag-comfort mo man ang balatyagon ko sa imo ihagtag nga advice. Nagapasalamat kag sa liwat maayong hapon gid sa tanan, Teresita sang probinsya sang
Iloilo. Okay, kay Teresita. Actually, ang sulat ni Teresita, medyo lawig-lawig ni siya, ma. Ginuntat ko lang, ginutod ko lang, ginkuha ko lang, ang naintindihan ko sa kaundan sang imo sini. Ginpadala nga malawig-lawig nga panaysayon. Anyway, sa imo Teresita, dira sa probinsya sang Iloilo, maayong hapon sa imo. Kag salamat gid. Kag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa magka-relate dira karon pwede gid pwede ninyo mahatag kay Inday Teresita ang inyo man panugdaon nga makahatag sa iya katawhay. Katawhay sa balatyagon kasanagan sa iya pamensaron kag encouragement pagin. Encouragement pagin. Amo na bilang siling naton iyang kung magserbisyo ka kinanglan serbisyo ka suno sa imo panindugan kag balatyagon. Pero kadtuan ko anay si Inday Teresita. Ang akon lang gid na pensaran samtang nagabasa ko sang imo sulat. Inang mabatian ko, hindi ko masyado familiar ang thought sang verse nga ina sa akon na paminsaron kag sa akon balityagon. Pero ang exact word hindi ko siya makuha gin nga mahatag sa imo nalipat man ako kay ina kay silingkutan ni ang hindi ko lang malipatan gid diya nga akon man gintindugan ina ipaambit ko man sa imo. Nga mo nang hambal mo na sa Bible mismo, nga si Jesus Christ ang naghambal. Nga kung gusto mo nga magsunod sa akon, ano gani? Kung gusto mo nga magsunod sa akon, nga mangin, servant ko ikaw, kinahanglan nga mag-antos ikaw. Di ba la? Insakto na, Tita Wilma? Kinahanglan nga mag-antos ikaw pareho man sang pag-antos nga naagyan ko. Amo na siling naton, hindi hapos ang magsunod sa Ginoo. Ay, nasilin na. Hindi hapos ang magsunod sa Ginoo tungod nga pulos tunok ang pag-aagyan mo. Kung nadumduman ko, nakahatag man ko na palanggiran sa isa naton ka sender nga the more you get closer to the Lord, ano gani? The more harder. Di ba la? Nagapalapit ka sa iya, nagatinguha ka sa tag sa kapagtilaw nga nagaabot sa imo kabuhi. Pero kung malampuwasan mo ina, may magaabot nga lain pagid, ay makasingkudug amat budlay haw. Sa uli, ay daw, amo na siya ang bot silingon na, hindi ba la? Nga, kung gusto mo magsunod, sa tapak sang Ginoo talik di ang tanan kag magsunod sa iya. Pas-ana ang imo krus kag magsunod sa iya. Di ba la? Sa mga sa akon lang na hapaw nga naintindihan. Sa mas madalong pagid ang naintindihan, pwede ninyo ina ma-share diri para nga maintindihan man ni Inday Teresita ang iya sinisitwasyon sa karon. Kung para sa akon, kung ako sa imo lugar, kay damo makarelate sa imo sitwasyon mo, nga ikaw bala faithful sa pagserbisyo sa imo simbahan, tanan imo ginahimo, abisan ano pa kabudlay, gina-adjust mong imo time sa imo pamilya, sa imo panimalay, sa imo trabaho, kay ginauna mo, amugin man na, di ba na? Unahon mo siya, antes ang iban, ginahimo mo na bisan mabudlay sa imo kaugalingon. Kung nagahinakit man ikaw, Inday Teresita, isa sina nga ba niya intindihan ko ikaw, tawo ka lang mo, no? Ti tawo lamang kita, may balatyagon, ano gani hambal ni Tita Wilma, nga basta may balatyagon kita, masakitan gid kita. Ilabi na nga klaro pa sa silak sang adlaw nga inang daw gina-appreciate ang ila kabudlay, daw wala man ng gani, pero daw mas sila pang ginatagaan atensyon, kay ginapasalamatan, nagalain imo buot, na? Ang akon lang dira iya bala mahambal, hindi sila ang ginaserbisyuhan mo. Hindi sila ang ginaserbisyuhan mo, kundi ang Ginoo.
ginanaga serbisyo ka sa simbahan, kay ti ato na hibaluan, ang simbahan, puluyan sang Ginoo. Kag ang puluyan sang Ginoo, ano gani, tilipunan sang mga tumuluo. Ha? Amo na siling naton kung kaisa gani ba kon abi ko sa simbahan dahil makita mo mga tao lain kumpara sa amo na bala di bala. Inday Teresita amo ginang kabuhi sa kalibutan. Ha? Hindi lang sa simbahan, hindi lang sa diin nga bahin sa imo trabaho, sa inyo puluyan, di bala? Diin nga ang gulo sang aton kabuhi kag diin nga bahin sang kalibutan, that's life na. Puno sang kaplastikan, di bala? Hindi fair, hindi makatarungan ang sosyudad. Sakto na, nga aton ginahulagan. Pero hindi pagbaliha ang tanan. Kung piyungon mong imo mga mata, kag imagineon mo lang si Lord, nga ang ginahimo mo sa para sa iya ngalan, sa iya kadayawan, ay oo. Malipay kag ha? Makasiling ka gani, amo na siling nila nga, bisan sa sulod gani isang simbahan, makasiling ka nga daw wala sang kinalain, kung kisamas malala pa, wala ako sang gina, to be fair, no? Sa kung ano man nga church, na to be fair, ginyan sakto, ano man nga simbahan, ano man ang sekta mo, tanan kita may simbahan, di ba? Bisan ka o galingon tayo, simbahan di ba la? Na? May ara ginaya kinatuhay, kag kung kaisa, makasiling ka ay mas ano pagali sila sang muna bala may ara gid nga makahatag reaction na tungo dira na kag sa imo sitwasyon subong nakit-an ko kag nabatyagan ko ang imo sini balatyagon nga sa diin mahay daw nagakasakitan ikaw sa nagakatabo na sa imo na nabatyagan nagapakigsimpatya si Tita Wilma paamo ka na nagapakigsympathize kita sa imo sa sitwasyon pero go ka lang inday paamo ka na go ka lang padayon na iya kay kun nga kun himpit kag tuod ang imo sini nga tuo kag pagserbisyo, hindi mo yung pagbalihon. Inang mga tao sa palibot mo, himua lang yang mahimo mo sa ngalan sang Dios para sa kahamungayaan sa ngalan sang Dios. Ay pabayi lang da sila. Masiling ka kadako sang bahin mo sa pagpatindog sang inyo simbahan, kadako sang bahin mo sa pagpatigayon sang mga hilikoton sa simbahan, kapag pakita sang imo pagserbisyo sa mahal nga Dios, okay, be it. Kung ano man ang mga reaksyon, mga tao lang man na sila, pareho mo. Pabayi lang na sila. Ang himuon mo lang, kung diin ikaw happy, kung happy ikaw sa ginahimo mo dira sa simbahan nga ina, padayon na. Kung hindi ka na happy, depende na ina sa imo. Kung hindi ka na happy dira, galing kung kaisabala, daw dira na yan nahulog ang buot mo sa amo sa dira nga simbahan, ginapangita man sang kaugalingon mo kay kung magsimba ikaw sa iban nga lugar, kay let's say kung amo ni nga simbahan sa iban nga lugar may ara man na mo, di bala? May something ikaw nga ginapangita mo daw puloy daw balay mo balang ay lain gidya sa balay daw makahambal ka mo sina pero sa imo sitwasyon amo na lang na mahambal ni Tita Wilma. Kung hindi ka na happy sa pag-serve dira, balik ka to sa magulang mo balik ka to sa magulang mo kag padayon na iyang imo pagserbisyo sa Ginoo. Hindi ka magpalibog sa panulukan sa mga tao sa imo kung wala nila gina-appreciate ang imo sining pagserbisyo. Kay nga wala sang wala iya sang natago, na wala sang nalipod, wala sang natago sa mata sang Ginoo. Siya ang nakakita, kag siya ang makakita sang matudtod nga nagakatabo sa tag sa naton kakabuhi. Hindi na naapagpadalmi. Kay nga atudtod ng Inday Teresita, kung padalman mo na, ikaw gihapon ang makaluluoy. Ikaw gihapon ang magaantos. Nga, ikaw yung masakitan na, ikaw masakitan sina. Normal lang na siya ang nabatyagan mo. Kay tao lamang kita mo. Kag pamansaron mo na lang nga ang tanan nga imo ginahimo, hindi iya para sa ila.
Hindi para sa isa ka tawo, hindi para sa mga tumuluo, kuning imo ginahimo para sa puloy-an sang Ginoo, kag para sa iya kadayawan. Amo na lang na siya, na? Kay nga, makitaan sang Ginoo ang katinlo sang imo balatyagon, makitaan sang Ginoo ang imo katampad sa imo buluhaton, siya na ya ang bahala mag-shower sang iya blessing sa imo. Hindi na pagpanumduma kay amo na ulit siling nato. Hindi na sa mga nega, ari na dili sa mga maayo na para nga makayuhong kita kag not necessarily nga ma-heads up kita sa ila katingwa mo na daw bugalon man. Padayon na lang ang imo pagkasimple kag ang imo pagkamapainubuson. Kay ang tawo nga nagapaubos, ang tawo nga nagapaumod, ginagrasyahan sang Ginoo. Di ba la? Ay hoo nga mga anak ho. Amo naman siling nila nga sa tagsa kapag tulo sang imo luha, sa tagsa nga kasakit nga imo maeksperiensyahan, may padya ina nga paaboton, may blessing ikaw dira. Na? Wala mo man ginapaabot nga sa tagsa kapag tulo sinang mga luha mo ano naman dito Wilma, may ara gidayon nga maabot. Kung hindi man subong boss, kung hindi man sa palaabuton. Ay, hindi kayo magsaling nga ara yun nga inang dapariyo nga nagahatag ka kag nagahulat ka in return sang balik sa imo hindi. Manasiling mo lang naton nga kung nagaserbisyo ikaw tudok sa imo balityagon, wala ikaw nagapaabot sang balik sa imo or wala ikaw nagaekspektar nga may mahatag sa imo. Kundi siya gid lang. Kag kun ikaw nagalaom sang grasya halin sa iya, hindi ka man mag-ekspektar nga agad-agad. Kay malain man imo buot, masunggod ka man sa iya. Masiling ka lang, Lord, ikaw nang bahala. Ari lang ako nagahulat, di ba la? Ay, enjoy and be happy. Amo na lang na, mangin malipayon kita sa pagserbisyo kag pagdayaw sang iya siningalan. Nagwali naman si Tita Wilma. Hindi but actually tuod na siya. Hindi lang ikaw naga-experiensya sang mga amusina nga mga hitabo. Kaya nga, ining mga, ang mga hisa-hisa, tinduna niya sa tawo mo. No? Ang palaparay pagid papel, do na man ina sa tawo. Imo lang ya, ang mahambal lang gini Tita Wilma, kung gusto mo, kag sincero ikaw sa pagserbisyo, sa simbahan kag sa tao, himua lang ang imo masarangan. Kung naga-enjoy ikaw sa paghimo sina, padayon na. Pero kung hindi ka na happy, hindi na. Kay mabalik man ina sa lawas mo, kalain sang buot, hibubunot, balik sa imo physical nga lawas, hinakit balatian, paamo ka na, di ba la? Amo na lang na iya, Inday Teresita, kung pwede man lang siling mo gagot-got ang buot mo, kung ato ka sa iban nga church, kung sa diin ka bala nga simbahan, pareho sang simbahan ninyo sa iban sa lugar sang imo magulang, wala man na sang malain kung dira kayo magsimba balik. Kay kita tanan may kahilwayan, di ba la? Kita tanan may kahilwayan sa pagsulod sa bisan diin nga simbahan. Kay bukas ang ganhaan sang Ginoo sa pagbaton sang iya mga tumuluo nga nagatawag kag nagadayaw sang iya ngalan. Sa mga tawo nga nagapangayo sang kapatawaran sa ilang mga kasalanan. Kag sa mga tawo nga nagatawag sa iya ngalan kag nagapangayo sang bulig para sa ila tagsa ka problema nga ginaangkon sa ila kabuhi. Di ba la? Ara tada iya ko yung kumpormigig kuya Dice. Hindi paggatagi problema dako kaugalingon mo. Kay kaya mo na kung hungdon mo. Pasugti kung ano ang gusto sang balatyagon mo. Give what your heart desire to be happy in serving the Lord. Amo na siya, kung natong dira mga palangga nga mga tagpalamati, kung may ma-share man kamo sa kay Inday Teresita sa probinsya sang Iloilo, pwedeng-pwede kid, na? Ilabi na gid, arya madugang na lang ko kay nagsugod ng ber. Give love ko, no? Give love on Christmas. Di ba la? Kinahanglan, paambitan na sa ila gihapon, nga ang gugma mo para sa tanan, ara sa gihapon, wala sang may pagbago. Kaya nga sa sina nga sitwasyon suliton man ni Tita Wilma, wala ikaw nagaisahan nun.
Ang iban mas sobra, mas lala pa sa imo gina-eksperyensya or sa imo na eksperyensyahan. Pero tungod sang ila ka sincero sa pagserbisyo kag pagkilala sa mahal nga Dios, nga hindi sila magpatumbaya sa puloy-an sang Ginoo kag sa pagserbisyo sa tawo, ara makita sila gihapon nga malipayon nga nagaserbisyo. Pabay din ang mga tao nga may kaibog, kumbaga, no? May kaibog, ang kaibog kahisa na. Mga nagahingalit kag nagapamantay tuod, hindi lang na isa palibot nato ng mga marites, di ba la? Mga marites kag mga marisol, kay ti sa tagsa ka church, bisan ano man nga sekta, may ara gin na iya, hindi na madula, kay kita tao lamang. Gintuga kita sang Ginoo. Di ba la? Ara na iya sa aton kung diin mo gusto mabilong, di ba? Kung gusto mo di sa wala, imo na iya, desisyon. Kung gina-enjoy mo na, be it. Pero ma-realize mo sa uli nga sala galing ginahimo ko. Na? Pero muna siling naton kung ma-realize naton nga sala, pangamuyuan taman kag pangayuan sang kapagtawaran, na? Kay mas nami gidya nga ikaw mismo sa imo kaugalingon ang nagabulig sa imo kaugalingon nga magbag-o sang banas kag ipaambit mo ina sa imo isig kapareho. Kay once nga ginapaambit mo ina sa imo isig kapareho, ang blessings magatupa lang na sa imo. Hindi lang sa imo, kun hindi gid man sa imo subong kag sa palaabuton, sa imo pamilya. Kung hindi man sa pamilya mo subong sa palaabuton, amo na iya kaalam kag kaalwan sing mahal nga Dios. Nasiling ko as always, bala Lord, tagailang ko bala pero may wisdom, bala kun maghatag ko akon opinion sa mga mabasahan ko kag sa mga ma-impart ko sa mga listeners on air nga bisan paano makatandog man ako sang ila balatyagon na kag makadayaw man kami sang imong ngalan, kag ikaw na ang bahala sa tanan. Lipay na ko na iya pa mo kay na bala. Na hindi bala kundiin kita mga malipay dira kita. As long na nagakalipay ka kag naga-enjoy ikaw sa imong ginahimo, go on. Pabay dira ang pati ka man na sa iya, pati ka man na sa ila na iya. So wala na kita dira. Ang importante is ari kita, naga-share kita sa mga maayo nga dapat naton himuon, kag naga-share kita sang dapat naton bag-uhon sa aton kaugalingon, kay ti ang tanan bala sa aton kabuhi din gid magapadulong sa palaabuton. Siya ara lang sa liwat, sa aton nagahulat gani magtawag kita sang iya siningalan. Ay salamat din ka naman maliko karon Tita Wilma. Ay hindi Teresita ha, kabay pa nga naka-comfort si Tita Wilma sa imo. Pero ang last decision sa gihapon sa imo magahalin. Pero kon ako ang imo pamangkuton, padayuna ang pagserbisyo sa iya. Hindi pagbaliha, ina makapaguba sa imo pananawan sa imo kabuhi. Salamat sa liwat, Teresita, sa ibang naton dira nga mga kauturan nga nagapamatik ang nagaupod man sa This Is My Life. Sa karon iya nga hapon, pwede man ka mo makashare, no? Sa mga hitabo dira sa inyo kabuhi. Masadya man, masubo man, meron ka isang ining mga makahalamutan pero may leksyon bala para sa inyo, pwede nyo na ma-share diri sa This Is My Life. Problema man nga inyo maangkon, ginatinguan man ni Tita Wilma nga makahatag kita kasanagan, makabuli kita pahagan-hagan sang kabugaton nga inyo sinibabatyagan. Ara lang gid, no? Pwede ninyo ina diri ma-share sa This Is My Life, sulat lang kag ipadala. This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Locson Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo diri ma-drop by sa Action Radio, hindi gani pwede nyo man dira mapadala sa aton siya Facebook page, Action Wilma Sugaton. Kag hindi gani isa pag Tita Wilma sa aton personal iyang account, Wilma Antupina Sugaton. Okay ha? So relax sa mga reaction na karon na basahon na ton para sa inyo man mga palamatinan. Kag may iban pa nga mga greetings. Kag sa pagbalik ni Tita Wilma, antes man nga itong tag sa ka-horoscope, ato na winner para sa dakop ka, daog ka, ruleta promo. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Not
Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa... Okay. Balik ta to ba? Nagpaambit na sa sang iya Sudan paniyaga ho. Akon Sudan, Ma'am Wilma, hala may uhong da, kag tilapia nga pinerito. Sir Meleli, kung kapamati ka, kay ara sa gani online, daligid lang. Sir Meleli, damo da uhong, ako ya talagsa lang kung kapangayo, na? Kung may uhong kada, kay ang amon diri buntis, nagapangita sang uhong, ha? Kung tagpilang imo baligya da, na? Uhong gidyan ginapangita iya, siling niya inang gatubo gidyan nanaywe, paamo ginasa. Kudo hindi man season, taga hindi man tig uluhong subong. Nangita ko sa mga kilala, kudo wala man, pero may, ikaw garong sabat sa ni Sir Melili Oligo, na? Uhong nga gin adobo, kag tilapia nga pinirito, boswak gid. Fresh lang Sir Melili, kun may ara, na? Ikaw ang tunay. Abo ay account na ikaw ang tunay. Good PM, Tita Wilma, always listening kami diri sa Cadiz. Greet ko lang sa family Tulyaga, kag sa mga upod ko sa obra subong. Salamat gid, na? Kag Mira Filipinas Canoy. Yes, Mira, good afternoon. Bow. Salamat gid sa imo purple kag red hearts nga ginsend kay Tita Wilma. What does it mean? Good noon, Tita Wilma. Monitor lang kami di Family Realista. And ay Nelsie, mayong hapon. Kinanay needs. Dira mayong hapon. Salamat gid. Nada sa kapihan ni Tuto Walter. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Samtang nagapa mo yung kuon kamuda. Magpangapi kamo dugay-dugay, dugay-dugay. Sakpan nyo lang sa paghigop si Tito We. Okay, huwag man tabiga pangapi mo. Fel Ormando, mayong hapon, Tita Wilma. Salamat kid. And Nelsie, thank you kid. Okay lang, Tita We. Basta hindi lang maapektuhan ang mga balay sang pigado kaluoy man nga pakadto padaan Pasko pangamuyo lang ta nga maayo lang ang tiyempo. Wow, kanami kay Ma'am Ana concerns sa tanan. Sa weather na siya nga reaction ni Ma'am Juvie Monares. Salamat gid sa mga hearts nga ginsend mo. Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon Tita Wes. Ma'am Christine, thank you gid mayong hapon sa imo. Tita We, good afternoon. Greet ko lang happy birthday kay Father Nitudel Soriano now. Father Nitudel Soriano, happy birthday. Ika 50th golden birthday. Wow, 50 na gidya. Kag tamyaw ko man si Father Juvic Limoncito. Father Juvic, good afternoon lang sa imo. Ato na siya sa Mayla Carlota, di ba? Father Juvic, mayong hapon. Natamyaw ka ni Ma'am Virgil Pinda kag ni Tita Wilma. More power lang ko and God bless you and your family. Salamat gid, Ma'am Virgie. Koy, wow, panggaara, sino ginagrit ni Toto RR, sila niya, koy, pitla, tulog na, kaluoy man. Mga taga Villa Caridad, La Carlota, kay Sada, kay Norfi, Richel, kay Maris, kay Dida, kay Flor, relax pamati, kay Tita We. Salamat gid, Ma'am Ann. Good afternoon, Ma'am Wilma Sugaton, ari lang kami di subong ga monitor. Yes, Ma'am Emilia Hipnia. Hipunia. Nalipat gid ko mamangkot kung paano ko mag-pronounce sa imo apelyido Hipunia. Kami araman na Hipunia, mo may araman nga Hiponia, na? Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon to we. God bless you always. Hindi ko malipat kay Ma'am Emilia. I'm sorry. Nagkadtugi di siya, nangayo sang kupon. Ma'am, salamat gid sa sinamakan. Salamat gid, gina-enjoy namon sa gwa. Marjorie Ward, hello Tita, good PM. Salamat gid, ma'am. Ma'am Diding Alohamiento, salamat man. Okay, mga friends siya, kuno ginatamyaw man niya, no? Ma'am Ana, salamat gid. Kay Dennis, kay Sir Meleli, kay Hil Javier, Raimundo Pinida, mayong hapon.
Siling man ni Elizabeth Gamala ay sa Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma TGIF. God bless you and your family circle. More power to ARB. Likewise, Ma'am. And thanks for the prayer. Thanks for the prayer, for the love, the kiss, and the flowers man nga imong napadala sa Action Radio sa amon gid tanan. Okay. Okay. Relax na, Nay. Balikan ta naman kamo dugay-dugay. Aha. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan May tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kay may amo kamo na ginhatag sang ni God.
Okay na, Tita Wilma. Manamyaw kita, anay. Manamyaw kita. Dali lang ila, anay, nga mga mensahe, no? Sa aton sini letter sender. Na nasiklatan ko yung una. Mamana, sila ni Mamul, salamat gid, Tita Wilma. Bisan pa, gaas ka, tutunlan mo, ginabasa mo, ginamon greeting. Salamat. Oo, kay karon may naluoy man kong effort nyo ba lang nga magpadala, tapos di ko madiparahan. Amo na siling ko nga pasahiluhon nyo lang, kag sa kutob lang sa malabutan ni Tita Wilma, ha? Okay, kabalo naman kamo ang tutunlan. Ta, ano? Almora to Elmer, ara sila sa Barangay 2 sa Mayla, Carlota City. Okay, karon na ang iban pagyan area sa sender, hindi gali maayo nga pero kay mahilig guro sa mga marites nga amo sina. Sige halang yang pagserbisyo mo, hindi ka magsaylo sa reliyon sa okay, magpangamuyo ka, pangamuyuin ang mga tao nga sa palibot mo, serbisyuhi ang Ginoo, hindi ang tawo. Kag prangkahon mo, ang kung sino man da sa inyo simbahan da o pari man na or pastor or ano pa nang panawag ibanda, ministro, kung ano man na ang address ninyo sa higher leader ninyo sa inyo church, pwede kina ano, pero kabigon mo na lang ang mga pagtilaw ina sa imo na hambal ni Ma'am Ana. Pangamuyo ibig ang mga tao nga nagalibak sa imo, pero padayon ang pagserbisyo mo sa Ginoon. Check to mind. Kay Marivic Higan Talavera, sudan namon og galang pero manamit pasalamatan talang na gyapon. Dira sa may Pulupandan, Maria Glenda Samiliano Ortibano, good afternoon, salamat gid. Sa sender sakto gid si Tita Wilma, pamati ang advice kay tama gid. Matagid sa imo. Don't worry, relax, pangamuyo. Yes. Toto balulot, salamat man. Salamat gid. Siling man ni Ma'am Virgie, Tita We, salamat sa advice. Sakto gina, no? Sa sender, mahambal ko lang, padayon na ang imo hugot nga pagtuo. Kag magpaubos kagid. Kay si God nagalantaw sa imo, mga maayo nga hinimuan. Kung sa bagay bisan diin ikaw nga relihiyon. Wala sing relihiyon nga makaluwas sa aton, kundi ang imo hugot nga pagtuo na padayon ka dira, sender sa pagserbisyo. Pray always ha, and be happy this Christmas. Ma'am Virgie, salamat gid. To Eddie Laos, yapon sila Nanay Isabel sa Victorias. Si Ma'am Emilia Ipunia, Ma'am ngayo ko numbers ano Ma'am Mary Joy Victorino Flores Macawili. Good afternoon Tita We, maayo lang yung pagpamati kay Mama Mary kagkay Papa ko Robert Flores sa Barangay Karulan, Kabangkalan City. Mayong hapon kadtuan tanay ang pilaman diri ka mga sa text hotline anay naton sa text hotline naton sa aton letter sender Tita We, halin ka 8421. Kung hugot sa imo tagipusuan ang imo pagserbisyo sa Ginoo, paubos ka lang. Kay ang nagapaumbos, ginapataas, kag ang nagapataas, ginapaubos ni Lord. Pray ka lang, halin ka 8421. Salamat gid sa imo 2481. Salamat gid sa imo inspiring message para sa sender. Kag sakto kagid ta. Ang Ginoo indi bulag kag bungol. Sigiha kung ano ang ano iya maayo ginahimo. Kay may reward gina siya. Hindi man diri sa duta, kundi sa ginharian sang Dios. Salamat gid ta. God bless you and your family. 8196, may damo gid nga salamat sa imo. Siling naman ni 7255 day, padayon na ang imo pagtuo, nahisa lang na sila sa imo. Kay base ilain ang ila relihiyon, kay wala man sang bisan ano nga relihiyon nga makaluwas sa tao. Hindi bala? Correct. 7255, madamo gid nga salamat. Ambal naman ni 8220, ang pagpakigupod sa amo nga klase ka miyembro sa ka-church ang maayo palayo ka sa ila. Colossians 3:24. Ang gaalagad sa iya,
may batunon din na to. Ang alagad sa iya may batunon nga reward kung magbalik siya. Mark 10:21. Okay, say take up your cross and follow me. Gani ang paabuton mo gid anong reward ni Lord. Hindi pagsapa ka kung wala ka gid, kung wala ka gina-recognize. Palayo ka sa ila kay damo church. Tatay Tony ni. O Tatay Tony, 2220 kabati ka sa hambal ni Tatay Tony, ha? Hambal naman ni 2306. Mayong hapon to Wilma. Matugda ko lang sa letter sender. Ang pagserbisyo sa Ginoo, wala nagasapak sa mga negative nga komentar sang ila, di na to, isig katawo. Ang importante, hindi maguntat sa pagserbisyo sa Ginoo. Nga haksas ang hugot ang imo krus. Pray, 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 and pray. 2306. May damo ginasalamat. Nabatian mo na, ha? Nabatian mo na, Inday Teresita sang Iloilo. Salamat yan. Alas 2:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay, huo nga mga anak mo. Okay, mag-greet ng happy birthday. Sa ating mga birthday celebrators for today, happy birthday. Kag God bless you all. Kag ano pag Tita Wilma? Happy birthday kay Michael Patubo. Advance na iyang greetings, di ba la? Pero karon nga adlaw, happy birthday kay Tutu Bot, na? Kay Tutu Bot Lao Tedlan. Happy birthday sa imo na anak ni Inday Jancy. Happy birthday halin man sa Action Radio Bacolod kag kay mama mo Betty, ha? Kag yes, happy birthday man kay Tutu Kian Roston. Dira sa magsaysay sa may Talisay Tutu Kian, happy birthday. Halin man kay mama mo Bibi kag syempre man kay Inday Sally kay Tito Wes sa amon man diri sa Action Radio. Ha? Again, happy birthday man kay Father Netudel. Netudel. Yes, so. Kay Happy Netudel Soriano. Halin kay Reverend Father okay. Greetings from Reverend Father Bong Gamala. Thank you again, Ma'am Elizabeth, na. Salamat again. Kag kay Ma'am Aina. Kay Father Jovic dira sa may La Carlota mayong hapon dira. Pads kag salamat again. Okay, sa iban paginaton nga mga celebrators. Happy birthday. And God bless. No? Good health lang gina-wish ni Tita Wilma sa inyo. Kung may celebration, enjoy lang pero halong-halong gid. Horoscope na? Okay. Sa aton sa ni horoscope. Sa aton sa ni horoscope para karon nga adlaw, hindi kay kanong oras na dugi na hunos lang nga daan. Ay antes ko gali ma-horoscope, gaduroy lang gid ko. Ang aton anay winner, aton anay winner para sa aton sinidakop ka, daog ka, Roleta Promo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay. Ang aton winner sa siningation para sa aton dakop ka, daog ka, Roleta Promo, si Maralina, taga Barangay 9. Ay, Barangay 9. Barangay 9, Bacolod City. Pamatiin ninyo mga taga Barangay 9 kung sino dira ang winner naton. Rosel Cabrillos ang Barangay 9, Bacolod City. Congratulations! Ikaw ang atong winner sa siningation para sa dakop ka, daog ka, Roleta Promo. May tubtob buwas sa udto ikaw sa kadto diri sa Action Radio kang magpatiyog sa aton sini Roleta. Okay, congratulations. Action Radio! Horoscope na tawi Ma-horoscope na kita na para iya karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 2 tuig 2022. Unahon na to ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo amo ining mga netaw Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Mga Virgo, abi mo bala Virgo, ang ginakahadlukan muna nga banas, amo ina ang dalan nga magadala sa imo sa kaayuhan. Gani di ka magkahadlok dira, ha? Pagsalig sa kaugalingon,
kinanglan gid man, no? Pagsalig sa kaugalingon kag kaisog sang buot, amo ina ang sabat sa imo mga kinahanglanon. Siguraduhon mo lang ang tagsa nga ginahimo mo indi lapas sa kasuguan sang tao kag sang mahal nga Dios. Kapisan kag pagpaninguha ang sabat sa imo kapigaduhon. Maswati nga mga numero 11, 14, 25 kag 36, your lucky color is white. Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Yes, Libra. Libra, sunod sa inyo horoscope, kinahanglan maghalong sa ginahimo. Siguraduha nga hindi kontra sa maayong pamatasan ang ginahimo kag hindi man magresulta sang kapahamakan sang iban. 14, 23, 29 kag 33 sa mga maswerte nga numero, yellow is your lucky color. Yes, Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, may maayo nga balita nga mag-abot sa imo. Makabaton kagin maayo nga balita karon nga adlaw, no? Pero abi mo hindi ka bala maintindihan sang kalabanan sa gusto mo ipaintendi sa ila gani maghalong kagid, ha? Jesse 6, Jesse 8, 35 kag 37 mga maswerte nga numero, blue is your lucky color. Katuan natin ang mga Sagittarius. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Ang mga Sagittarius, ang inyo sini horoscope, nagasiling. Kung ang imo pensar o ang inyo pensar nagagamo, kung ano ang nasudlan ninyo nga relasyon, ay tiyo na ini nga tapuson ang tanan, untatan para makaangkon sang katawhay sa paminsaron. Sagittarius, mga maswerte nga mga numero, Jesse 9, 28, 37 kag 41. Brown is your lucky color. Kag katuan naman nato ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn naman amo ining mga natawo Disyembre 22 tubtob Disyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, ano man ang himuon mo, subong, kag sa mga masunod nga inadlaw, kinahanglan ang pagplano mo kaayuhon mo gid, na hindi ka magpadali-dali. Your lucky numbers, 13, 29, 34, 26, beige is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, yes, Aquarian. Hindi gid siya malikawan ang mga argumento dira or gamay-gamay nga pagbinaisay, pero makapalayo ka lang sa gamo, Aquarius, kung magpakatawhay ka, no? Kinanglan cool ka lang all the time. Para safe ba? Justice Shati 24, 34, kag 40 mga maswerte nga numero, jade green is your lucky color. Ina ang una pa lang gabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw. First Friday in the month of September, Jolo Aloro Espargoso. Mawara to natawin. Mayong hapon, okay, tigre-tigre ba, monitor lang kuno sila Omania family sa may Laura Pacol, Bago City. Kay Mary Joy Victorino Flores Mekawili, may damo man nga salamat kay Edmond Ginabo. Relax lang tawi, hinay-hinay lang, kahinay-hinay, gid, pero oras na madasig. Dira sa binalbagan kay Ma'am Marilo Varon. Mayong hapon, relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatuloy sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang. Datawe, nami man ni Christmas song. Ma'am, Christmas song pwede? Kauti-kauti lang. Kaya hindi ta pwede maka-play Christmas carols or songs kaya basta naka-FB Live. Mabudlay, ha? Ara bala copyright. Okay, alas 2:58 in Action Radio, Philippine Standard Time. Padayunon. Takag tapuson ta ito na ni horoscope, ha? Inday, Naisel, ay mi, kuno dito, kaka-Everest patigayon, balulot. Ngayong hapon lang da, girl. Okay na, ha? Ari na kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amoy ning mga nataw, Pebrero 19, tubto Marso 20. Daw may yung adlaw sa mga Pisces, no? Sa mga Piscian. Maayugin ang dalagan sang ila paminsaron, kondisyon. Kagaba do wala gidya tsansa nga makasala karon nga adlaw, pero siling sang inyo horoscope Pisces, likawan lang nga mag sinako-sako kadira. Kay basi bala makatipalo ka. Mas wati yung mga numero 12, 19, 26 kag 41. Pink is your lucky color. Sa mga Aries, yes, Aries, Marso 21, tubtob Abril, 19, si Rufino, Era Gabino sa may handumanan mayong hapon kaya. Okay, sa mga mga Aries, kung makabaton ka regalo, sa mga singles, sa mga singles nga mga Aryan, kung makabaton ikaw regalo halin sa nagapangaluyag sa imo, o kung sa ginapangaluyagan mo man doon, nagapalaylay kang may araman sa something gihatag sa imo, ay dako bala ang tsansa nga magadayunay ka mo sino sa inyo horoscope. Pero may paandaman, Aries, para sa imo. Halong ikaw sa isa ka Pisces, suno sa imo zodiac sign. 15, 16, 28, kag 43, ang mga maswati nga numero, lilac is your lucky color. Daligid lang, impunto stress, aton ay na 3 o'clock prayer. You died, Jesus,
but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Thank you, kid. No, salamat, kid. Sir Rufino Eragabino, kagay Sir Alex Montesa, mayong hapon lang dahil. Adali lang kita puson ko. Kami nabilin pa kita ng zodiac sign. Adali kita sa zodiac sign ng Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ba damo obra, damo trabaho ang mga Taurian, pero kinanglan mo gid anay magpahuway, ha? Tungod nga, amo nang ginapangayo sang imo lawas subong. Di man magpatami. Kagaron nga adlaw may magaulo ang gaman sa imo Taurian. 5, 8, 21, kag 38 mga masuwati nga numero green is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman ay tao Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Ang mga Gemini amat-amat na gid nila iya nga maangkon ang kadalagan sa ila kabuhi. Ang putok-putokan gid ang peak gid kuno sa imo success, no? May ara di pag-intindihanay nga amat-amat nga nagatuhaw sa sulod sang puluyan, kinahanglan as early Gemini sunod sa imo horoscope magpatunga ikaw. 13, 24, 30 kag 41 mga masuwati nga numero blue is your lucky color. Sa mga Cancer naman, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. May magatakos ang imo kaalam kag ikasarang Cancer yan. Isa iya ka proyekto. Kag dira mo magamit ang imo husto nga imahinasyon kag mapakita mong imo abilidad. 1, 3, 32 kag 7, mga masuwati nga numero, violet is your lucky color. Katapusan natin nga zodiac sign, Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, kung ginapatihan mo nga daw wala ka tsansa sa love, babaw. Hindi ka maghinakit, akay nga sigurado, kid, nga hindi siya bagay sa imo suno, sa imo horoscope. Mas wati nga mga numero dyan, si Shati 25, 30, kag 45. Indigo is your lucky color. Kaya batian natin tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw na karon nga adlaw Biyernes City ang 2 tuig 2022. In the Rona Trava, nabakaabot pa siya ko, no? Okay, naka-online siya kay Sir Ray Flores Barrioga, salamat gid kag syempre naman kay Ma'am Glenda Sameliano Ortibano, salamat man sa imo na. Okay, kag wala na si Tita Wilma sa nga panahon pa, pasensya na sa wala naton malabutan. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin, halin sa Matthew chapter 6 verse 15. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. I can't say goodbye. Salamat gid kag salud mayong hapon standby sa madaw mga drama mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.